Bulig! Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon, balita, banat, bulig, magapalayag na sa sining adlaw mga kaaksyon sang Friday. Yari kita sa ika-16 ng petsa sa bulan sang Setyembre tuig 2022 mga kaaksyon. Kamustang mga kaaksyon ta sa sining udto ka chibog na kung wala pa pag-amat-amat na chibog kag kon may chibugon pero kun way pag-amat-amat na preparar no para panyaga sa sining udto. Ambot kamusta dira sa mga areas sa probinsya sang Negros Occidental diri sa syudad sang Bacolod maro nipis-nipis ang pagtulo sang pagtulo-tulo sang ulan o ang pagtupa sang ulan mga kaaksyon sa iban siguro nga lugar diri sa probinsya sang Negros Occidental kag iban pa nga sakop sang reyon size maka-experience saman siguro sang magalumon nga tiyempo pero nagapanaliti lang no. Same with Bacolod City nga mabatyagan ta ang pagtulo-tulo sang manipis nga ulan pero kun way kani payong basa man ta ng buhok mo. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Kamusta mga kaaksyon ta sa sining udto while nga nagapanyaga dalo namon karon dugay-dugay ang mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters plus ang mga balita national gikan sa news center sa Aksyon Radio Bacolod plus ang aton sining mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining para tuntunan. Kamusta nga aton sining mga kaaksyon sa mga kapurukan kag kabarangayan while nga nag-tune in na diri sa Aksyon Radio Bacolod sa Aksyon BBB program. Kamusta? Okay lang? Kabayunta nga oks lang kita sa sining mga tinion mga kaaksyon. Sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental, sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon kalakip man sa oriental side nga nagapamati diri sa aton sining palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kalakip man nga ginapalabot ang ato sila nga pagpangamusta sa mga kaiping naton nga mga lugar bala diri sa Rionsay sa probinsya sang Guimaras sa syudad kag probinsya sang Iloilo sa Capiz sa Clan ni Antique kag tubtob sa Malabutana sa aton sila nga pag-broadcast sa sining nga tinion mga kaaksyon. Sige, ululupod kita sa pagdulong sa mga balita karon nga udto sa kinanda na ko ang inyo sining
sini ka-aksyon sa kanginan Aksyon Rex Kantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad karon dugay-dugay sa Kapitolyo Provincial, dalontang balita ni Aksyon na Marlon Hinovia. Di may kantanan sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council ginpaalerto na ang mga Negrense sa posible baha nga tugahon sang bagyo nga may international name Nanmadol. Kalakip man ang First Provincial Integrated Water Security Council meeting ginpatigayon subong adlaw. Kalakip man sa Bacolod City Government Center, igabalita ni Aksyon Art Tayhupon karon dugay-dugay. Komitiba ni Councilor Calao Fuentevilla pwede padayon nga tun-an kuno ang mga position paper nga ginsumiter sa mga sektor angot sa isyo sang Seneco. Sa balita naman sa BCPO, magki-update karon kay Aksyon na Eric Magbanwa, hindi may kang tanan sa paglutang sa isa ka persona kagabi dira sa Dalan Araneta, no? Ang nakaaway kuno sang biktima nga naglutang patay kagabi sa tubang sang INOHS sa Barangay 36 sa mong subject sa investigasyon sang Police Station 1. Ano po naman nga balita ni Aksyon na Eden Abuso, ini may kang tanan sa liwat nga ginkilala nga Best Provincial Office sa buog-os nga Western Visayas sa iban nga police station, nakabaton man sang special awards. Sa Banwasang Ibi Magalona, El Tap Caravan sa Banwasang Ibi Magalona ginpatigayon. Sa patrol nga balita ni Aksyon na Eden Abuso karon dugay-dugay pamilya Romo wala sang ideya kung sino ang naghimo blasang pagpatay sa biktima kagabi nga gintero dira sa Dalan Araneta ho. Isa pa sinika batang ginaligar ginabdak sa tungag bulan sang Agosto, wala pa nakita tubdob karon. Nagasaulog sang birthday pa subong adlaw. Gali ka. Samtang sa balita naman sa out of town sa siyudad sang Cadiz, sigabalita ni Aksyon no Roger Gotib, ini may kang tanan sa Cadiz City Health Office so nagpatigayon sang vaccination sa compound sang Bacolod or sang Cadiz City PNP, may angot sa pinaslakas nga kampanya sa pagbakuna. Sa balita kay Aksyon Nelson Patinio sa Banwasang Calatrava, 13 ka mga barangay kapitan sa Banwasang Calatrava nakigsapol sa tiglawasang DBM Manila para sa 4 million pesos nga proyekto gikan sa LCAC. Sa balita kay Aksyon na Vidya Pasible sa Banwasang Hinigaran, 45 anyos nga lalaki patay matapos makabunggo ang ginamanihong nga tricycle sa nagaparada nga 10-wheeler truck sa Banwasang Hinigaran kagabi. Sa balita nasyonal, mga kaksyon, mga materyales nga pagagamiton para sa barangay kag SK election, hindi mauyang in kaso nga mapospon suno sa COMELEC. Aga plebisito sa Maguindanao ho, all set na suno sa Commission on Election. Aga pamulong-pulong ni Presidente Bongbong Marcos Jr. sa United Nations General Assembly magatutok sa COVID-19 recovery. Aga katapusan sang COVID-19 makita na kuno sa World Health Organization. Pagkasuksok
Kusog sang face mask himuon nga daily task suno sa Department of Health. Kag online gambling ginaduso nga idomili na. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulit. Mga detalye sa atong sinigin pang headlines mabatian sa dili gid lamang madugay mahinang kalaban I-like lang kag i-share ang atong sining Facebook page kay tirahon tay na dugay-dugay no ang inyo sining mga greetings no i-like lang kag i-share ang atong sining Facebook page tapos like kag share mati-mati lang plus ang inyo sining mga greetings ayos sige daligid lang mga kaksyon Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Standbayan ay kay matagtapilang ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos! Sige, sa mga kaksyon na ton, dali lang kay Manamyaw Tanay. May lang pag-monitor sa kay Jimmy D. Makawili. Jimmy D. Makawili. No? Dennis Richard Tiboroma, Rochelle Folencio Susana, Jocelyn, Gian Resicio, Ana Sinoro, Ray Flores Marioga, Mary Joy Victorino Flores Makawili, no? Thank you gid sa inyo nga pagpakigupod. Likewise kay Fina Yaon, Lean Claridad, Alin Mar Linco, Dundiin Cabo, Virginia San Antonio Alpenda, and Jigo Val Flores, Dino Alik, may lang nga pagpamati, no? Jocelyn, si Gian Resicio, Ray Flores Marioga, Emily Hindrala, Diding Alojamento, Mario Panagiton Valence, Jinky Sayo Dorimon, and dali lang, no? Kay Mang Lantaw to diyan ay sa iba, no? Rodel Imulaga, Michelle Haro, kag Neresa Ging Bayati Sagmon. Salamat gid, no? Ayos. Sa iban dali lang kay Mar Hili Arnaiz kay Mar Hili Arnaiz, Jeff Chavez, may lang pagpamati, Jeff Chavez, and Cecil H. Batindaan, no? Cecil H. Batindaan, no? Salamat gid. Ayos. Dai Ligaspe, may lang pagpamati dira sa sudad sang Kabangkalan, no? Belated happy birthday kay papa niya sa iya 64th birthday kahapon, no? Thank you gid Day Ligaspe, no? Si Inday Ligaspe. Si Silbikbik, may lang pag-monitora. Erlinda Jaime Ramos kuno, may lang pagpamati. Lian Claridad, no? Thank you gid. Salim Magwadilisa kag Juanito Biliesa sang Orchids maaw ni Guro bago, no? Jeff Chavez, salamat gid. Ayos. Alin Marlinco, no? May lang pagpamati. Dino Alik, may lang pagpamati. Diri halin pa gabi hasta mag-aga bakbak ang ulan subong tulotalithi pero ligom dulom. Gani man. Salamat gid Dino Alik. Billy Albay, Tauros RGG. May lang pagpamati, Tauros, from Barangay Santa Rosa, Morsia, Negros Occidental, no? Okay, sige, dali lang iban sini. Diding Alojamento, ara naman Maymar Fernandez Estrella, ga-monitor from Cadiz, no? Salamat gid Maymar Estrella, no? Maymar Fernandez Estrella sang OTTG, no? Mary Joy Victorino Flores Makawili, salamat gid, listening from Carolan Kabangkalan. Tamyaw lang kay Mama Maverick kag Papa Robert Flores. Ayos.
kag Michelle Haro, no? Thank you so much, Michelle Haro. And Ariel Lagora, parekoy. Salamat gida. Thank you gid. Bro monitor lang da parekoy. Ariel Lagora, no? Ga monitor. Ayo, sige, dali lang mga kaksyon. San ba yan ay matagtapilang ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa dilig lamang madugay. Ang Aksyon Balita, Banat, Bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12 sa aton oras, mga kaksyon namon sa kangina, no? 12:06 na, mga kaksyon, no? Dari kita na, saan ba yan? Champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. Sa tamang serbisyo. Ito ang tanang balita ni Aksyon na idanaboso sa patrol. Ini may kang tanan sa palayag sang pamilya Romo Blaho. Wala gid sang ideya kung ano ang motibo sa pagpatay sa sining biktima kagabi, no? Dira sa dalan Araneta Bla. Kag isa pa sini ka bata or otod sang biktima missing man kay ginabdak sa tung bulan sang Agosto bla, wala pa kabalik subong sa ila sini nga puluyan kag wala pa idiyang pamilya kung anano ng sitwasyon, no? Nagasaulog pa sang birthday subong adlaw galiho. Yaring kaundan sang balita ni Aksyon na Ida Naboso. Sa patrol Aksyon na rin. Action Rex, wala sang ideya ang pamilya Romo kung sino ang mahimo makapatay sa ila sini ikaduha nga bata nga si Jason Romo. Dito ni kagabi sa may atubang sang NOHS sang natabo ang pagpangluthang. Suno kay Melanie Romo, amoy ni siyang iloy ni Jason. Inom lang ni kuno kag sigarilyo yang bisyo sang iya sini nga bata kag wala nagaintra sa illegal nga buluhaton kag illegal nga droga. Dugang pa wala siya sang kilala nga kontra ni Jason Action Rex kag wala siya kabalo kung ano ang pwede nga mangin rason mangod nga ti kung siya pahambalon buot lang man niya iya nga bata. Ilabi na nga gabusong pa ang live-in partner sini. Amo nang nag-eskwela?
Amo ning nag-eskwela sa NOHS. 4 months ni Action Rex nga nagabusong. Ang iya sinigay ginabusong ay Nina. Ti pahayag ni Melanie, wala sang permanente nga trabaho si Jason. Kisa ako nung nagapang ihaw. Kisa nagaupod man sa iya, kag sa iya siningabana o kung tatay ni Jason sa pagpamasura. Panawagan ni Melanie sa suspetsado nga ti kumahimo magsungka na lang sa otoridad kag atubangon ang iya sininga sala kag kun may sala gin man kuno ang iya nga bata tani wala lang gin patamaan kay ulo ni Action Rex ang igo mo. Sa may tangkugo dapet lusot sa may agtang. Ti ambal niya nang wala labot na Action Rex ga pangabay man siya sang bulig sang kapulisan nga mahatagan hustisya ang kamatayon sa iyang Ito, bata. may nakaaway man ni base sa pulis naton niya, may nakaaway siya kuno nga posible mo ning gina-suspect or ginatanaw nga suspect sang puliso? Oo, mo yung Action Rex ang interview ta kagina kay Sir Sarona. Galing kay ti wala man kilala ang mama niya kung may nakontra gid man siya dira sa ila. Kay wala man ni Action Rex yaga maoy kuno iya nga bata. Kag wala sa sang madumduman nga rason nga posible nga mahimo nga kasalanan bala sa iya nga bata. Kay tik amo man lang ginabisihan nako no kung wala may mapaihaw nga pamasura kundi mag-atipanda sa iya sininga live-in partner. Ti ginapangabay ginasang pamilya Romo, especially sang Iloy nga matagan gina-assess kag ang padayon nga pagbulig sa ila kag sang investigasyon man nga makita nila ang isa pa sini ka bata, ikalima ni nga ila bata nga si Shemen Romo nga kung madumduman mo Action Rex ginaligar, ginabdak ni siya sa tung bulan sang Agosto nga tubtob karon wala pa nila makita kag nagligar nga adlaw galitid may nasapuan to by Action Rex sa may Mansilingan, nagkadto man to sila gani. Nagkadto man to sila kay ila gin tan-aw kung base ila to himata or kilala nila or si Shemen ni galing kay subong wala pagid Action Rex, wala pagid gyapon halin pa sang August sang adlaw to nga ginabdak ang iya sini. Doma isa na duro ka bulan subong mo. Oo, Action Rex madira-dira may isa na ka bulan nga nadula ining si Shemen nga nagpamunit lang man tutani ang lisensya galing kay Tido alas 2 ang kagahon may nagpalapit to sila nga mga lalaki nga wala pa nakilala based niya sa aligasyon sang isa pa gito ya ka upod ka pamilya sa isa ka upod kay hasta subong wala gid yan ni Sino birthday subong? Kay Shemen Romo Sang namising. Oo, ikalima ni siya nga bata sa anong kamagulutod, 20 years old ni siya supposed to be subong adlaw. Magulang yan ni Action Rex ang gintiro kagabi dito sa Matubang sang NOHS. Kaya mo nang pala sa anon subong sang pamilya, hambal niya adlaw sang iya utod tapos before pa napatay pa ning isa niya ka bata, si amo ginang gapangayo gid sila sang bulig sa kapulisan. Pamatinaton si Melanie Romo. Gainom na niya sa kaga-sigarilyo, pero mga gasuyop-suyop, wala nag-abra, tawa mo na. May kabataan ni sa tayo? Gabusto mo niya asawa, 4 bulan. Amo nang eskwela dao? Oo, Di sino nagpabalo sa inyo kagabi, Dinay? may balita sa aksyon. Ipukaw ko sa bana ko, mamuna na may natiruan sa NO. Ipagabuto na mo nila tabang tabangan na sa hindi mo ano kay ginuulo. Alinis ang kubo labot diri wasak diri niya kagwa ng uto. Pero wala ikaw. Kaina Action Rex sa paghalin tato dito gani sa ila may mga nagsulod man tong kapulisan for sure mapatigayon pa to sang follow-up investigation kay ti una mo to balik sa Sarona taga dira lang man silang posible yan niya na kontra padayon pa man ang ilas ni nga investigasyon. Pero why gid na bala ng Iloy ni kung naka-enkwentro ning bataya or may ka-enkwentro? Wala gid ko Action Rex, wala man kapanugid. Bisan isa ni sila kabalay, wala man nakahambal nga may nakontra siya kung may pagpamahog siya kabuhi. Antes pa man natabo ang insidente Action Rex. Sige, tugyan ta na sa kapulisan ang matulid nga investigation do. Grabe no, kung ma-riding in tandem ka, kag kung matiruhan ka, daw ay kagid mang kuton eh.
daw wala gid Doti, why lang black sunid. Now, do pila nagkakaso yung why lang Correct. Kaya ang saksi action rec batian lang man. Daw lupok lang halos na tanan batian. nga kaso diri sa Bacolod, why lang Amo na dang masubo action rec. Oh, kay ti singgit man ta hustisya, galing kay ti ano muna kay why lang Pag kabaluta ginhimo man sang kapulisan na ila sini nga trabaho galing kay ti daw danlog. Amo tanon ning ang Grabe, mga no? ari direction rex kiti sa Iloilo gani may nadakpan na to nga leader sang gun for hire nga grupo amo tong diri sa ato may ara bala gun for hire kung galing ti amo man to sa Iloilo ganito hold up panay tinirohay pagidtoy gani ya pero ti lambunaw kag distansya daw wala man to magkaladakpan mga suspect ganito. pero recently lang ni Action Rex nadakpan ang leader gid sang gun for hire nga grupo. Do kadamo naman isang amo to galing pamangkot ko kagina sa spokesperson sang Region 6 kung may ara sila sang detalye nga pwede bala nga malink di bala Action Rex ba wala lang hindi lang sa Iloilo wala ga operate basi may mga branch man di sila sa Negros Occidental kag Bacolod pero ti ibaloon lang kuno nila Action Rex sakay padayon pa man ang ila sini nga investigasyon. Balitalin sa patrol, ang ka-action nyo, Action Ida Naboso. Una sa balita sa aksyon sa Bacolod, Action Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na Ida Nabuso. Balita gikan sa patrol. Aksyon Artay Hupon, standbyan ay sa Bacolod City Government Center. May koreksyon sa may... Dakop ka, daog ka, roleta promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, roleta promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, roleta. Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi, nga programa, kaangay sang Balita, una sa tamang serbisyo. Ito ang tanang balita ni Aksyon Artay Hupon sa Bacolod City Government Center ni may kangtaran sa palayag ni Councilor Calao Puentevilla Committee. Base ni padayon kuno nga tun-an ang mga position paper blaho nga ginsubiter sa mga sektor angot sa isyo sang Central Negros Electric Cooperative. Yari ang kaundan sang balita upod na kay Aksyon Art. Tay hupon Aksyon Art. Pinatulaan pa sa Action Rex ang komitiba ni Councilor Calao Puentevilla kung bala ang mga ginsumiter sa iyang mga position paper kapin pagid sa mga consumers group angot sa isyu sang Seneco at mga reklamo nga kung madamduman ang last time naging patigayonan sa committee hearing ni Puentevilla amo ini ang mga miyembro sa board of director kay silingati kalabanan sa mga consumers group may aragid sa position paper naging pasa sa iya sining komitiba magluwas sila luyag man sining maistorya si Mayor Albi Benitez kung bala luyag man sining magpatigayon pa sa pagsugilanon sa ila kay supposedly sa itong naligan na committee hearing niya, matento si Mayor Albi galing nagdungan Action Rex sa itong groundbreaking ceremony sa Tukuron na Bacolod General Hospital. So may mga delay sa ito, especially ang pag-abot ni Senate President Zubiri nga sila niya, ang mga reason na waay magkakadto ang alkalde. Pero sunod diri kayo Puentevilla kung bastante naman lang, no, kag hindi naman kinanglanon kid na lakip sa committee report ang mga position paper ginapasa sa naglain-lain na mga consumers group. So magahimo ini sa committee report nga igasubmit sa SP
para naman sa nagakaigo nga pag-aksyon sa konseho. Maramdaman na ti damo nga mareklamo ang ginraise dito iya sa bahin sa Office of the City Mayor gundin palapot anot sa mga concern sa sanay ko nga mo manining reason kung nagpatigayon sa public hearing ang iya komitiba. Yari si Councilor Calao Puentevilla. May mga position papers na ginsubmit sa aton committee. Amo pa ni gina-review ko subong. Okay. Then from there, i-assess ta kung kailangan pa ta another hearing or ma-move na ta for recommendations sa sanggunian. So tunaan na kung iupod na siya sa committee report or kailangan ta pa magpatawag siya pa ka-hearing. Kailangan nga grupo nga daan ang amlig nag-submit. Okay. Ato ang ilan ni Winnie Soncho nag-submit. Other than, of course, itong na-discoveryan, tagidya sa second hearing. So, ito nanda kung we need to have another last hearing na or pwede na atag siyang unang recommendation based sa aton yung duwa ka committee hearing. Ang sa pagiging nakita, Dr. Puentevilla, kay nagigad na committee hearing nila parte sa issues on burnout, ang isa sa mga gina-mention diri sa mga Seneco Board of Directors kagsuman sa management, ang sa concern man sa NGCP, wala pa yung mapatawag, kag wala pa ba imbitar sa committee, ang taga-NGCP. Ang atong balita gikan sa Bacolod City Hall mo ilog ginatulong sa inos kawan sa Lata Extension Superfiber. Agol magaling. Tayo po na sa balita sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos, salamat gid Aksyon Artay Hupon, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon Marlon Hinuia, standby ay sa mga kaaksyon tag. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako nang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang danay. Tapos ano naman brown na dason. Brown na dason singa na pasensya ba. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ako sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtuto sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanahan yung ano? Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka? Wala, pagid kayo daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, paari ay pamati ka mo.
may gin-offer ang Action Radio sa mga purpose nga kubos nga eskwela. Primary. Katuan tareng balita ni Akson na Marlon Hinovia gikan sa Kapitolyo Provincial. Ini may kang tanan sa PDRRMC o ginpalerto ang mga Negrense sa posible nga pagbaha nga tugahon sang bagyo nga may international name Nanmadol. Kag First Provincial Integrated Water Security Council meeting ginpatigayon subong nga adlaw. Dari ang kaunan sang balita upod na kay Akson Marlon Hinowi. Akson Mar. Akson Lorex sa sabong agang may ara sa naging pagwa nga General Flood Advisory ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council diri sa Negros Occidental may angos sa sining pamahog nga ginatugar subong sang bagyo nga ang international nga ngalan amo ang Nanmadol. Pero kung makasulod na niya sa Philippine Area of Responsibility, ang local name niya sa is Bagyo Josie, letter J, no? Bagyo Josie. Kaya kung basihan natin ang labing ulihing forecast sa nga pag-asa, ini sa nga bagyo ang ginalauman nga nagasulod sa par subong hapon. So sa General Flood Advisory, nabutang rin dapat magkahalong ang mga residente partikular nga ang ila sa balay ara sa ginatawag nga flood prone areas, ara sa bisang kasubaan, ag sa mga lugar nga masami kidaluntaran sang landslides. Dari sa Negros Occidental, ang mga suba nga dapat bantayan amo ang Malugo, Sikaba, Grande, Himugaan, ang Danau, Upper Tapanan, ang Sipalay, kag ang Lower Ilog. Asato sa nang interview siling ni Provincial Disaster Management Program Division Head Dr. Zephyr Gerhard Pagailian na way man direct target nga epekto ining si Bagyo Nanmadol, pero i-enhance lamang niya sini ang ginatawag nga southwest monsoon o kon habagat nga amo na ang magapaulan posible nga magatugas ang baha kag landslides. Yari ang ato sa interview kay Dr. Kailian. Ang aton nga mga gadipende gyapon kundi ng thunderstorms ay tungod inhan southwest monsoon ang aton nga kuan mo ang effects ang bagyong ara sa babaw ay hindi naton mabalaan man kung diin siya matupa. So muna nga general flood advisory ang ila gina issue sa mga river system naton, especially sa Grande, sa aton Malugo, sa aton nga Bago, sa aton nga Ilog Ilabangan, because these are the rivers nga pwede mag-swell kung kusog ang ulan kaya ang mga thunderstorms. But generally wala man siya gid nga kung saan ni sila matabo kay tungod nga hindi naman mabalaan kung diin ma-appear or diin matupa ang aton nga mga thunderstorms. May angos sa ning ginagabalakan baha kag landslides nga tugahon sa ning bagyo nga si Nanmadol o kon si Bagyo Josie. I-confirm ko lang ni karon hindi ko lang pabulohon na kung diin na nga banwa dara sa may Southern Negros kay na-check tani nga naka-post lang sa ilang sa nga social media. Iring report kapag kansilar no sang klase subong adlaw pagod sa hinubaan na? Sa hinubaan galing kay hindi ko pa malapot blandi naka-off pang number ni Mayor Dabriliquias. Pero ang iyang sinutugin ng na-interview ni Action Arts ang agad o iyasang PDRRMO bla mo o PDRMO municipal rescue bla daw mo na? Di kay nagistorya kami ni Dr. Kailian sa Babangaga ano naman gani tawag niya man ang local nga DRRM dito sa Banwa sa Kinubaan. Kambal di Kailian why man sa hindi sa confirm ko bala may cancellation sa klase. Kaya man naging pabalo ko si Kailian nag-agot man to sa bansang lokal ang gobyerno sa Banwa sa Kinubaan. Okay na, may confirmation na sinutugin na itong na-interview totoo sa nga to? To Indre? Sino itong na-interview sa nga may ara ka da? May awid ka da? Sang gin-contact bla ni Action Art?
nga parte sa inubaan to bla. Din si Action Art may na-interview na kay na tapos ang probinsya way kahibalo ang alkalde way pa man gurong cellphone niya ga-function to Action Mar. May kontak ko may number ko sa alkalde pero hindi malapot la. Kasi sila nagkalian check lang nung itugay kay base kon ongoing palang ila sa meeting sa Bungaw. Kasi nag-asapol Action Rex kay ang advisory nagasiling this is to inform all students and personnel, both teaching and non-teaching, in all levels for both private and public schools, that the Office of the Local Chief Executive is now declaring cancellation of classes and reporting of personnel effective today at exactly 8 a.m. September 16, 2022 due to the profuse downpour of rainfall and strong winds caused by southwest monsoon. No? Ang klase, ginasiligan na karisyo makabalik Monday, September 19, 2022. Sige lang kituan ko lang karon basi ano ito kay kung karon man sa hapon, available na ang communication ni Mayor Reliquias para artist ipasay sa itadugang Ritalye bayangon siya sa dikit pagwa nga advisory. Supposedly, sige pagyapon ang First Provincial Si Integrated. Juan Galito, si Win Sapian, salamat gid Action Ana. Amo nang ka-alerto, no? Kay Win Sapian, consultant for PIO in tourism. Amo ni siyang nag-confirm kay na nga may declaration na to. Sa panuan na saya, lain na daya Action Rex sa pamuno sang diyara tayo mo. Lain na do si Yusay, playa Yasay. Ito na istorya ni Kailian. Tiway sila gilituhob? Mga sitwasyon dapat pagwa na sang information na napermahan na ni Mayor Reliquias kag kay balo ang tanan nga departamento na pag nakapost di sa account nga Mayor Reliquias nakapost di siya siguro maluna niya amo na nga siguro rason kung nga ang di ba napot nila sa communication kasi basikon nagapadayon pa ang ila sa meeting ang dudugagan talaga na karon no? Ang sumunod sa isa hotel dari sa may ang Sida Hotel Bla nag-preside sa bundari si Governor Bolakson ang ring una nga provincial integrated water security council mo meeting kay nakaserbe dari si Gov Lakso bilang chairperson. Dugay-dugay pa din kay hasta pa alas 2 o alas 3 karon sa hapon ang ining meeting ni may mga presentation nga ginpatigayon diri ay kantaran sa ining pag-dihon o kung pag-draft sang Negros Occidental 2023-2040 Provincial Integrated Water Security Plan. Manayara sang Bog Water Project ang Negros Occidental mo nga handom nga labuton di kanalam plastar ini sang Mayo. Dugay-dugay si Gov Lakso ba siya maging available mo na. Interview kay sige pa ang diskusyon sa regate ka mga triyon. Ang kaksulugikan sa Kapitolyo Action Malo Ginubaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo. Standby na aksyon na Eden Abuso, car aircon cleaning system, no back. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program.
I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. Provincial Police Office, no? Ini may kang tanan sa, wow, congratulations ang nukpuliwat nga napiliano bilang best provincial office sa Western Visayas, no? Iban nga police station nakabaton man sa special award, no? Ang Bacolod daw nangin best policeman, ang probinsya nangin best provincial officeman, bo duwagid ubos gid, no? Sa aton sini nga mga kapulisan, no? Kagnokpon magapatigayon sang Eltap Karabana sa Banwa sang Ibi Magalona. Yari ang kaundan sang balita, upod na kay Aksyon Eden Boso. Aksyon Eden. Action Rex, ginkilala ang Negros Occidental Police Provincial Office bilang Best Police Provincial Office sa Western Visayas. Kadungan sang ika-121 nga Police Service Anniversary sang Police nila, Regional no? Offices. Kalabanan, ng Action Rex, ilagit sang NOCPO. Kag BCPO. Amo man, Action Rex, BCPO man. Kahit, ano lang itong nabili niya sa iban nga mga probinsya to, ya? Palakpak. Palakpak. Congrats sa mga kapulisanta sa NOCPO kag BCPO kay tinakuha gid nilang mataas-taas nga pa si Dungugo. Correct, Action Rex. Amo gining pinaka-high kung baga, pinakataas gid nga award nga ila sini nga nakuha kay Lieutenant Judices Catalogo, spokesperson sang NOCPO. Gindayaw kag ginpasalamatan ni NOCPO Provincial Director Colonel Leo Pamitan ang ginhatag nga sinseridad sa trabaho sang kapulisan, subong man ang suporta nga ginahatag man sang stakeholders sa probinsya. Sa 7 ka iban pa nga provincial offices sa Region 6, ang NOCPO man ang ginkilala bilang best unit sa kampanya kontra illegal nga droga. Hambal ni Catalogo, Action Rex, kalabanan man nga special awards ang nakuha sa pila ka city kag municipal police station sang NOCPO kaangay sang Binabagan MPS kag San Carlos City Police Station matapos ginkilala bilang best unit sa kampanya man kontra illegal San nga droga. Carlos kag ano to ganing isa to? San Carlos kag Binalbagan. Sa City Police Station, San Carlos, ang Binalbagan, Municipal Police Station sa Campaign Against Illegal Drugs. Sa Municipal Police Station, kag ang Hinigaran Municipal Police Station, kag ang Kabangkalan City Police Station, ang nakakuha naman sang best unit angot sa Tokhang kontra Armas Luthang naman ilay Action Rex. Okay. Ang Second Negros Occidental Provincial Mobile Force Company ang nakakuha naman sang Best Unit Implementation sang Project Maanyag. Bali sa mga renovation ni sa ila sining police stations or palibot nila. Oo. Kag ang Bago City Police Station kag Ibi Magalona Municipal Police Station naman amo nakakuha sang Best Unit sa implementasyon sang Birada Semana. Amo to lang 1 week na sunod-sunod Action Rex nga pagpatigayan nila sang arrested wanted person, sang illegal drugs. Sila ang may pinaka-highest. Sila nga unit ang may pinaka-highest. Ano to? Ibi Magalona kag La Carlota? Bago City Police Station. Kag ang sa Municipal Police Station amo ni Ibi Magalona. Kag ang Samta Action Rex, ang Best Women and Children Protection Desk naman o kung WCPD, ang nakuha sang Talisay City Police Station kag Valladolid Municipal Police Station, Action Rex. Aring kabahin sang pagpahayag ni Lieutenant Judices Catalogo. Si Catalogo din siya? Why siguro? Action na din? Karon nga Action Rex, ipabati talang sa iban ng Youth and Public Affairs Program sang Action Ari na sa. Bali ang aton nga recently nag-receive ang Negros Occidental Police Provincial Office on the award sang aton nga ginatawag nga 121 o 131st Police Service Anniversary inheld dito sa PRO 6 Camp Martin sa Puerto Delgado. Bali ang na-receive sa Negros Occidental Police Provincial Office ang ina-considered as the highest award, being considered as the best campaign against illegal drugs in received sa Negros Occidental.
ang upod man na sa may another special awards man sa municipal level on the best against illegal drugs implementation ang pinalpakan in PS. San Carlos was also awarded as the best unit campaign against illegal drugs for the component city police station level. Ang also awarded ang aton Kabayan lang Action Rector sa pagpahayag ni Lieutenant Judices Catalugo. Balita rin sa Nokbo, ang Action ni Action Ideraboso. Una sa balita na sa Action Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinakson na Ida Nabuso. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Kapitolyo sa Negros Occidental Provincial Police Office. Salamat kinakson na Ida Nabuso. No? Daligid lang kay yara na nga to sining winner. Sino ning winner tagani de? Huwag na kundi kopya. Sinong ma-claim dali yung tanabi pamangkot action hands be? Huwag na kundi nga landring. Di na nani ang ngalan nila. Hindi ko kinsindi. Sulati ko, Debbie. Sino ngalan na sang winner tana? Dali lang kay... Sulati ko, Debbie, di na di ngawid ko na di. Way na ko di hawid, Kag sinotong dito, action hands? Ha? Si John? Sige. Gaya ko di anay isang kopya kung sinotong winner ta. Hindi na tungalan di sang winner taniya nga nagsaka na di subong way man di winner di ara da simo sir mera ka da gay ko bi sir kay hindi ko makita di ang winner ti di na nada kay sino na sa dalom kay Action Dale kahapon 3 PM sa kay Romeo Dairo Jr. no sang barangay Dairo sang barangay Bata no Mr. Romeo Dairo Jr. from barangay Bata Bacolod City ari na siya nakaabot na siya 3 PM kahapon ini siya nagabutan pawayway lang anay sir kay tiradahon ta ikaw dugay sa aton sining nga dakop ka daog ka rolita promo yari ng winner ta. Dakop ka, daog ka, roleta promo sa Action Radyo Bacolod. Yari na ang mga swerte na tagdaog sa sining nga oras. Yari na siya. Upod na kay Action na John Diaz, handa na siya magpatiyog sa aton sining nga rolita. Action John? Way gasulod. Way gasulod. Action Rex, preparado na tabi yan. Preparado na ito ni Roleta. Ato nga winner, preparado naman. Subong na Oktobo na ginagawa sila. Mag-asawa ka mo tay? Ubaw-duwag sila pudag-pudag. Rita-clads ba ba Action Rex? Edad dyan na? Hubin-hubin. Pero si tatay ang... mga 16 guro ay. Mga 16 guro ni. Kaya 1958 saging bata. Kung mga muamo ni hindi man guro magnubo sa 60 edad tatay. Magkota sa? Gani. Mayroong hapon tayo po light sa buong Action Radyo. Ano kailangan mo tayo? Romeo Dairo Jr. Kailangan ka mo tayo? Sa Purapit, si Barangay Bata. Lapit-lapit sa Zone 4. Barangay Bata mo. Sa dalom sa flyover, masulot ni Bangga. Kapit pa. Sa Sandan, Dampi. Okay. Pero dito, lapit na sa merkado na ulo na? Oo, layo. Okay. Pinalagin edad mo tayo man? Mga 60, 62 lahat na. 62? Bata pa. Upin pa. Kaya pa. Ay, kaya pa ko rin tatay. Kaya pa magtaklad rin sa 4th floor. Gani. Pero tutulan yung kita ibang Action Radyo tayo. Oo, kasi may pamati mo. Sila ni Rex Cantong, si Kunagat, si Chilanga, si Kwan, Buiduran. Perte sa ulado, Gid. Asa sakon. Sa gabihan na lang tayo, no? Oo, salita. Sige pa, din mo ninabatian yung mga winners. Sino tawag si mo? Sa radyo, Gijay. Sino tawag mo? Si Jande, sino? Jande? Oo, Jande. Di na bati agad tatay. Gali kagapon, doon lang alang. Garo tayo kagabungulan. Oo, yo. Last stress kapon Gaulan. Oo, wala ka na kay ngagaw. Tiga ulan, bubulan. Subong ni ngagaw, kita mo? Oo. Yung simpo, kita yo. Tayo meron ulit, Saturday.
damo, ito pwede ka madagaan kung nakuha mo ko ng cellphone, ara din yata na namon din ng cellphone si mo, may tikbal man, may bugas. Anong imo din lang tao nga gusto mo kaya tayo madagaan? Sa nano na lang nada, kaya hindi ba ta kapili, kaya basi ka kung piliyon, kaya hindi mo na mo. Ara lang. Sige, Tatay Romeo Dairo, kahit may parata tayo, maruleta ta, ibasugo mo kita para ma-excitement na tayo. Kaya, sige, sureso pa, tiyog kami ruleta, and 3, 2, 1, go! Arak surex ga patiyog, do persada mo sa tayo taneo, kahit gintiwan to Rex. Otis, boy, nice! Action Rex! Ano? Congratulations si Tatay Romeo Dairo, kay ginlawag ka ng pagkulang. Phone Action Rex ang iya nga nakuha. Ano nakuha ya? Cellphone. Cellphone? Cellphone gid yan. Ba, makumutay tanan isa lang ni tayong cellphone tayo nga maalan mo. Dira ginagtuon? No. Nagapangilay tatay. Kaya mo cellphone, amon ning imo nga premyo kay nakadaog ka cellphone sa Action Radio. Tay, congratulations. Yes, maraming salamat din sa mga staff ng Action. Oo. Especially sa imo. Oo. At sa kay Ma'am Wilma. Kay Jai Rex Cantong. Yes, sir. Kay Art, tayo po ng mga paborito ko ng mga nangsir. Marlon! Amo na sila talang napamatian ko. Oras ang kagao sila ni Tichlang na. Swerte. Tatay Romeo Dairo, ikaw ginawa swerte na itong itagdaog. Second winner ka palang tayo ng cellphone. Daw na kayo nga agaw sa tayo. So Rex, amo na itong winner sa buong sa Tatay Romeo Dairo Jr. sang Bangka Persi, Barangay Bata, Bacolod City. Sa ibanda na itong tagdaog, Sanbay, Kumalawagan, taklas dia. Sa Kadis Action Radio, basi ka mamasunod yung tagdaog. Live report, gikan na rin sa stage, studio to sa Action Radio Bacolod, ang ka-action niyo, Action Jan Diaz, una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Congratulations and celebrations when I tell everyone that you're... Congratulations! Congrats gid Sir Roming Dairo Jr. No? From Barangay Bata. Ikaw ang winner ta. Bauperti ha. Nagpatiyog sang rulita ta. Jackpot gid cellphone mga kaksyon. No? Congratulations kay Mr. Romeo Dairo Jr. from Barangay Bata, Bacolod City. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga kaksyon naton. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa. Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Action Radio Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Action Radio Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Action Radio Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Action Radio Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto,
Action Reports, First Portion, Action Balita Morning Edition, Action Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Action Balita Banat Bulig, nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtub lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagkigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Action Radio Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa 2 ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Sige, tarig ilang aksyon na irek magbanwa. Standby anay noy. Kag ang ato sila nga mga out-of-town reporters. Balikan ko lang kamo Dugay-dugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Sayos, may lang nga pagpamati sa kay Imbong Jo Campo, dira sa Barangay Hall, bala sa Barangay Maaw. Salamat gid kag sa mga kaupdanan mo dira, Imbong Jo Campo. Humalumina, salamat gid Christine Minias Villalobos and Butchi Season, no? May lang nga pagpamati Butchi Season. Great lang happy listening kay Nanay Lucy kuno kag Mamits kay Cheryl kag Tata sang La Carlota. Butchi Season. Jomong Caltorelia from Binalbagan, salamat gid. Atiya Kim Eriman sa kay Herman Miliendes, no? Thank you gid Sir Herman Miliendes. Ga monitora Miliendes ahalin sa kay Jerry Miliendes from Silay City. Salamat gid sir. Thank you gid, mati-mati lang da. Milili Oligo, salamat gid. Elizabeth Gamala, Jane Benedicto, no? From Purok Seaside, Barangay Tangob. Salamat gid Jane Benedicto, no? Donald Kabasag kay Mrs. ya. Malanga pamati Leia Kabasag bla. Robbie L. Martinez, no? Salamat gid Robbie L. Martinez. Jess Amarillo, salamat gid Jess Amarillo. Thank you gid Salamat gid. Ayo, sige dali gid lang mga kaksyon na standbayan ay matagtapilang ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa dili gid lamang madugay. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner.
Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingkadamo sa mga pasunib. Anong nalabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos-ang PNP kag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permi gid siya, kay hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abiwi, kung magtunganay kami sa motor sa complete, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ga online man. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man siya may magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result. Kami si mama, kay si papa, si buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwais. Ang nag-confirm na sa akin nga kung ano address ko. Doon nalipay, naging ko kay basis ko, nadala naging kami nga, may pamangkot pag daw. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako, okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa, tapos ulit. Tapos sa mga eskwela. Last time, anto na do medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? Kung sana, ano nang nahuya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila,
Mandisurbo ko sila bilang. Tapos kita, kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit. Tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit. Tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita. Kay isa blurred man ang cellphone niya. Ang ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab. Siyempre kay isang bigado lang. Basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ko. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap? What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo gitpag underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability, Aksyon Reports, Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa 2 ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2020. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes.
At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa santo pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Aksyon Rex Canto, kinkilang bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Huling sa mga balitang kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, balakasan at showbiz. Lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa sa isang aton oras, mga kaaksyon. Sige, katuan tanay balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Maki-update kita. Sining isa ka persona blang ginlutang naman kagabi dira sa Dalan Araneta, Barangay 36 na da, no? May ang nakaaway kuno sang biktima mong naglutang, no? Sa sining biktima pero subject pa sa investigasyon karon sa mga kapulisan dira sa area sang Police Station 1. Mga kaaksyon aton hibaloon ang detalye sining balita upod na kay Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office, mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Yari ang kaunan sang balita upod na kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Aksyon Rex, te, way ka da? Ate, wala na eh. Wala na eh. Ate, amo nang resulta. Kapawayway na tas ni. Amo nang resulta gani. Sang? Sa gulan eh. Kayo di firma. Why naman sa subong nag-brutality, no? Ate ka, tipon pa kalumong. Gani man. Kag babundak tugay-tugay naman, no? Kaya pang hindi lang magulan, ah. Oo. Di budlay mabasa eh. Ate, way kaso, importante ang dila. Oo, importanteng dila, pero ti basi mabasa pagit pati dila, blaw. Kayo di firma. Ano kang lakat ka nga nga?
Kay Bing Bagatella, malang nga pamati. Bing Bagatella, no? Ga monitor, subong si Bing Bagatella. Si Paridono, ay? Ay, mandi siya. Wrong. Joseph Chua? Sa monitor, basi sako sa vlog. Joseph Chua? Si Sir Joseph, why? Paman program monitor sa guro, Ate Wrong. Si Kagawa Jopel, si Kapsat? Wala man ka pabatsyag. Ate, very wrong. Ayo di purma. Hindi ko gata ito, kita mabutos niyaw. Mayara man ah. Kasi bakit lang, pa ba ng 25 Oh, laban eh. Ayo di purma. Ay, next week pa gani eh. Gani. Basta sa next week Oh, ga monitor lang nisla, gay posipos lang nisla. Ate mo na importante, bisan kay post ko ga monitor. Oh, laban eh. Para sa kay Paiscope. Oh. Paiscope, may pag pamati na. Happy monitor ni sa'yo, subong niya. Happy birthday Sino? Sa imo. Ayo di purma. Si Vice Gob lang ning katapat sini. Ate, oo eh. Vice Gob? Mate ka. Ayo di purma. Ate ko na yun Hoy na lima. Ari na kuro dito ka puli na siya. Ano ba sesyon guro kahapon mo? Oo, nagpuli na siya guro alis Manila. Nagdado ng atip sa sang birthday ni Presmong. So, mayo itong yung picture po kay Presidente Bongbong Marcos. Ganit man? Kasi magkapapicture man siya. Sa kay sino? Sa birthday mo di purma. Ito kay sino? Kasi makatupan siya mo ka magkapapicture ko di mayo pagit. Doon na hindaw na ko. Ano yung itsura ni Vice Gob man? Kasi mo magyapon ni Vice Gob. Ayo di purma. Doon na hindaw na ko sa itsura ni Vice Gob. Sige lang, Action Rex Ha? Sige lang. Oo, gani. Kay Raymond Maranyon, wala nga pagpamati. Raymond Maranyon Aras-aras Isag monitor sa Ate God. Amo nang mayo da kaya tis ka monitor sa. Saan ka ipos kung ka monitor Gani man. Namada ang tirada kag aratsada. Ayo di purma. Why na? Si Kyle Alapaap pagidgali Aras-aras Happy birthday kay Swap Alapaap kuno. Swak Alapaap. Happy birthday. Ha ha ha. Ate God. Alin sa kay Kyle Alapaap na. Ang panamyaw. Ate God. Okay. Tinatawa. Ayos. Ay nagasentro karon na so far investigasyon sa station number 1 sa sining alis nga daw kaaway ni Jason Romo, 26 anyos, taga Barangay 36. Bali mo na siya kakabiyag intiro tapos may tubangan sang NOHS na nagabantay nga magwa ang sining live-in nga nag-eskwela man dira sa among Burutuam. Nakalambot ang information kay Police Major Ramil Sarona nga nagligad kasi manag nito may nakaaway, may nakainkwentro ni si Jason Romo prior sang gintiro siya kagabi. Muna galing kag ipalakat siya ang sining investigador kag check inay kung sino ining nakaaway ni Jason Romo. Kag unano ang madalom nga ila sinigin away. Kaya so paro dili pa lang sila nga anggulo. Usoy karon sa ila sining investigasyon kay ang ginimo nila kinasang aga nagkadto sila sa mga lugar pala nga may CCTV base pa man makabulig-bulig hatag sang klaro nga investigation sa ilang sini nga pagpangusisa base pa man lang makuha sa CCTV ang identity or not ang figura sa tong suspect or persona nga naglutang sa kay Jason Romo nga nagasakay sa motorsiklo nga single action Rex. Wala man gina-discount ni Major Saruna ang posibilidad pero do talaga sa istorya to hindi magin siguro ini maangot kay kumadumduman mo nga sini maangot nga si Semen Romo kag si Jonel Pinelon Toblas ang nagligad nga bulan amo ni sila ang subject ma'am sa ginatawag nga abduction sa tong apat ka mga persona nga titubtob karon way paligari makapauli ang ining duha action na Rex. Tining si Jason Romo magulang ini sang abduct na si Semen Romo. Asto sa droga, daw wala pa yan sang datos nga nabatom si Major Saruna. That's why nga ang ila concentration kono sa investigasyon nila tuarigid sa ginatawag nga old grudges o kon kontra ni Jason Romo nga
amo man ang subject sa ila karon nga ginatawag nga investigasyon. More on this, yari palayag dugang ni Police Major Ramis Arona ang hepe sa Police Station number 1. Kali yung sige subong ang sa mga security footages sa area din may mga informasyon mo kami nga nabaton nga sarang makabulit sa mga investigasyon. Inang impormasyon, sir, di na mahalin, sir? Sa pamilya sa mga nakawitness ng incident. Anong lantaw yung sinadira, sir, sa Angulo? Ang Angulo, dito nga naman ang personal grad kay before daw ni sa Gintiro pati kagabi, nakakita ni sa kontra mga one week ang makakita ni sa taisay kag sinabtanay. Amo na din follow-up namon karon nga investigaran para mabalaan ang sinagit ang iya kontra kag ano gid ang rason nga anak inaway sila. Pila ginatanaw ito nga suspect, sir? Isa man lang po ang hambal sa mga witnesses nga gatiro sa iya. So, bali, wala hindi ka prepara ng biktima, sir? Wala kaya pong ko sir practical. Gapunta ni kanila niya. Why ni sir angot sa kaso sa iyamang wag nga gin-abduct to, sir? Investigaran sa pana kung may angot o wala. Pero sa subong nga putok na kami sa investigasyon ang personal nga panagkami. Kamusta ang operasyon sa pamilya sa inyo, sir? Lahat ng mga informasyon na pwede magkala sa amon para makatagan ng siya ang kamatayan sa ila tata. Aksyon sa palayag nila ni Police Major Ramirez Arona sa padayon nga pag-usisa sini nga kamatayo pagluthang pagpatay kagabi sa kay Jason Romo nga pumuluyo sa barangay 36 nga natabo ang insidente sa barangay 35 atubangan sa Negros Occidental High School. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Ako naman sa Aksyon Eric Pagbalong report una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Kinakson na Eric Magbanwa. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. Sa iluhan tanang balita ni Akson Roger Gotib. Mapakadis anay kita. No? Ini may kang tanan sa Cadiz City Health Office blaho. Nagpatigayon sang vaccination sa compound sang Cadiz City PNP. May angot sa pinaslakas blaning kampanya sa pagbakuna. Yari ang kaundan sang balita upod na kay Akson Roger. Go team Akson Roger. Yes, Action Rec nagpatigayan subong sang inter-department nga vaccination ang City Health Office. Kagini nga aga nagpatigayan sila sa sining kampanya sa Pinas Lakas Vaccination Campaign para sa mga magpa-booster shots. Gipatigayan ini sa Cadiz City PNP compound. Kag sa subong Action Rec sa aton sining nakuha nga record gikan mismo sa apat ka mga personnel sa Cadiz City Health Office na tigay sila nga maka-booster sang 46 taran ka mga Pfizer para sa second dose sang booster shots. Upod na diri ang mga personnel sang PNP, ang mga CBO kag non-uniform personnel kag uniform personnel sang Cadiz City PNP. Na tigayin man ang tatlo taran ka Sinovac pagidni nga nadugang nga first booster sa tatlo man ka mga CBO. Sa karon ang ila sini nga tapuso na lang dito half day sa Cadiz City PNP kag baga sa ilo sila sa may commercial port din ato naman ang mga personnel sang mga empleyado sa gobyerno nga sa commercial port. Amo naman ang ila sini patigayonan sini nga Pinas Lakas Vaccination Campaign. Ini may angot man sa gipapanaog nga memorandum order ni Mayor Salvador Banding Escalante sa naligad lamang nga September 9. Kaya sa diin, nag-encourage sa tanan nga mga empleyado sa gobyerno nga dapat magpa-booster shots. Report gikan diri sa may siyudad sang Cadiz sa aton sini mga kaaksyon nga mahilig mag-kape. Harin ang kape nga mag-enjoy na kita sa aton pagpangape. Makaangkot pa kita sang vitamin D3 sa ato sining. Daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa aga, tubtob sa udto, Aksyon Report. Aksyon!
Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinakson na Roger Gotti. Balita gikan sa syudad sang Cadiz. Standby anay Akson Nelson Patinio dira sa Banwa sang Calatrava, no? Ginarekomenda sa inyo life extension vitamin D3, no? Supplementation para gid sa tanan. Ini ang dekalidad matinlo kag scientifically formulated nga sa isang vitamin D3 nga mayara sang therapeutic effect o therapeutic effect or claim base sa iya registration. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako nang sa balay. Pero Una sa tamang serbisyo. Katuan tanay balita ni Akson Nelson Patinio sa area sang Calatrava. Ini may kang tanan sa 13 ka mga barangay kapitano sa Banwa sang Calatrava na kigsapol sa tiglawas sang DBM Manila para sa 4 million pesos nga proyekto gikan sa LCAC. Yari ang kaundan sang balita upod na kay Akson Nelson Patinio. Akson Nelson. Action Rex sa 3C ka mga barangay nga benepisaryo sang LCAC project o Con-Ent Local Communist ang conflict sang gobyerno sa Banwa sa Calatrava nakigsapol sa tiglawas sang DBM Manila para sa 4 ka milyon nga balor sang project sa ila barangay kahapon nga adlaw Setyembre 15 sa talatapan sang pulisya sa among Banwa. Ang 13 ka mga barangay ang damlag pag indeklarar sang militar nga free insurgency barangay ang ginakalakipan sang ani barangay Cruz Dulis Ilaya, Lagaan, Lemeray, Lipat-on, Maaslob, Mahilo, Malanog, Tilim, Tigbaw, kag barangay Tigbun. Sigilen ni Chowa ang tiglawas ang Department of Budget and Management halin sa Metro Manila ang nakigasapol Action Rex sa 13 ka mga kapitan sang Calatrava. Agod talakayon ang nakatalana nga pag-release ang 4 ka milyones ka balor sang project sa ila sini nga mga barangay. Ginatalakay man sa amo nga pagsinapol ang mga preparasyon sang budget proposal para sa madali nga pag-release nga budget para sa mga ini nga magahali naman sa LCAC nga programa para sa mga barangay nga ginakabigwala na sa presensya sa mga communist terrorist groups sa ila lugar. Ang Banwa Action Rex sang Calatrava ang mayara sang 40 ka mga barangay kag 13 ka mga barangay sini ang nauna na sa listahan sang LCAC nga makabaton sang 4 ka milyon ka pisos nga proyekto halin sa national government. Report kay kanto sa Banwa sang Calatrava, Aksyon yun Nelson Patinio na sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kay Akson Nelson Patinio sa iluhan tanang balita ni Akson VJ Apasible dira sa Banwa sang Hinigarano. Subo-subo maning balita ni. Ini may kang tanan sa sining 45 anyos balang lalaki ho. Patay ini matapos magkabunggo ang ginamanihong tricycle sa nagaparada nga 10-wheeler truck sa Banwa sang Hinigaran kagabi. Yari ang kaundan sang balita upod na kay Akson VJ Apasible. Akson VJ. Action Rex ginbawian gid sang kabuhi ang isa ka 45 anyos nga lalaki matapos nakabunggo ang ginamaneho sini nga duwag ito nga Honda 155cc nga tricycle sa isa ka nagaparada nga 10-wheeler Mitsubishi Fuso Cargo nga truck takala size 20 kagabi Setyembre 15 tag 2022 sa may bahin sang National Highway sakop sang Sitio Calaparan, Barangay Pilar sa Banwa sang Hinigaran.
Ginkilala ang biktima sa kay Jonathan Sael, 45 anyos, kasado kag residente sang Purok San Roque Phase 6B sa may barangay Handumanan, syudad sang Bacolod. Samtang ang truck naman ang ginamaneho ni Archie Piadoche, 36 anyos, kasado kag residente naman sang barangay Canlandog sa syudad sang Bago. Suno kay Police Corporal Harvey Trahico, investigador sang insidente, padulong kuntani sa norte nga direksyon sang dalan si Sael sang hinali ini nga nagbunggo sa likod nga bahin sang nagaparada nga truck. Ginpahayag man ni Trahico nga nakibot na lamang si Piadoche nga nagulpiada na lang nga may isa ka tricycle nga nagdasok sa likod nga bahin sang iya siring nga truck. Dugang pa ni Trahico apisar nga nakasuksok sang helmet si Sael, nagkaangko na ni sa gihapon sang patal nga pila sa ulo bangod sa impact sang iya siring nga pagdasok sa likod nga bahin sang truck. Sa karon suno kay Trahico, yara na sa ila siring nga kustodiya si Piadoche kag mayara naman sa pag-inistoryahanay sa tungasang pamilya nanday Sael kag Piadoche. Ini ang inyo ka-aksyon sa Quinto Distrito. Aksyon VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na VJ Apasible. No? Sa mga kaaksyon ta, constipation, ang problema ninyo, Aryo, makabuligid ni sa constipation, balokang constipation, amo ni... This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio. Anong balik kita sa dili ginamang madugay? Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang... Pasalamat kami sa inyong mga bulong na isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa parehas ning mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kung ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad
kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up dire hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata mo naman damo dito salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bagos City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So, una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission. Kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team ng Aksyon Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, may agakag madamong ini. Salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailong. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amon. Amo lang gyapon sila. Regarding sa Aksyon Radio Bacolod, pasalamat natin sa LTO na ginatag sa aming paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2. Pasalamat natin yung patigayan ng mga activity together man sa aming CHO kag sa aming mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat kid sa Aksyon Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radio Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Puro Kamutihan 2. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay, sa yung mga ka-open ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa diwat may. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sinig nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagbalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan.
Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya pagpatya! Mensahe sang paghigugma. Nanari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Lumagya ka na kasi sa babae! Lumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Wilma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Nasa tamang serbisyo. Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton sining pangalagad mga kaaksyon namon sa kanginan ng Waita malabutan pasensya gid pabuasan ta ini mga kaaksyon. Isa kagatos na lang galing nabili no nga adlaw mga kaaksyon 100 days before pa man mag Christmas Day kag 107 days before pa man mag 2023 mga kaaksyon. Sa aton sining countdown nagahilapit na. Ay, perti Sige, kailangan ako sa tiyempo. Standby na sa This is My Life. Sunod na sa Dili Lamang Madugay. Upod kay Aksyon, Walma Sugaton. Ako naman ang inyo sinika Aksyon sa kahanginan. Aksyon Rex Kantong. Maayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa